Kajoros may hapon, sir. Una bes, thank you, Gid, si Julius ni sa DNX. Una, Kajoros, ano ang lantaw mo, ano ang opinion mo sa sining natabo nga latest naman yung patay nga habal-habal driver, former CAFGO, kagti usual nga hambal ka NPA, o kung ilagid man to, usual nga hambal nila, ay hindi ko nung sang army. Nanong imo nga lantaw na? Yes, sir. Ano na, danay ko sabto ng imong nga pamangkot, sir. Mga ito danay katahuran sa aton nga mga suki nga tigpalamati sa programa sa DNX. Kag siyempre, tamyaw dawan, ginatamyaw ko man ang aton nga Philippines Army, no? Diri sa 3rd Brigade kag sa 79th Infantry Masaligan Battalion nga ginapangunahan ni Lieutenant Colonel P. Kaluwagan. Sir, mayong hapon kag sa tanan nga mga officers kag sa tanan nga enlisted personnel mayong hapon kag mayong nga pagpamati, no. Sir, sa Hello, sir? Yes, sir. Hello, sir? Yes, sir. Sir. Sige, sir. Gapamati ko. Kag siyempre, sir, sa natabo nga latest nga incident ilabi na gid dito sa area sang Tubuso, Barangay Tabon Aksin, Sitio Minasugang, no? Nga pag himo sang krimen sang NPA dito kay dati former CAPGO nga si Ka Jory nga nasakpan dito sa may Barangay Bandila, no? So ang mahambal ko, sir, no, sa siguro sa akon nga analyzer, siguro ginhimo nila ang among krimen para ipakita sa o kung ipabatsyag sa mga pumuluyo nga ara pa sila, bakod pa sila kag padayon nga nagapamatok sa aton nga panggobyerno. Pero kung aton i-analyzer ang ilang nga ginhimo nga pagpatay sa habal-habal driver nga si Jury, usa siya siguro sa rason nga nagpakita sila sang ilang pwersa o kung ilagid nga diin nga siyempre dating CAPGO kag siguro ila nga ginadudahan nga asset sang aton nga army, no. Kaya amo na ang ilang statement nga ginpagwa ilabi na dire sa idalom sang Roslingen Felye Command, no, nga amo ang nakagagiho dire sa Northern Negros Front. Ang sa akon nga tansya, sir, ginhimo nila ang isa ka krimen para ipabatsyag nila sa pumuluyo nga ara pa sila kag mahimo nga mangin makuha naman nila liwat ang mga lumulupyo sa area tungod sa ilang ginhimo nga krimen. Kay makahambal ang mga lumulupyo sa area nga kung hindi sila magsuporta base amo man ang matabo sa ila, no. Kag sa basihan naman, sir, sa ilang nga ginhimo nga krimen na didto sa ni Jury nga amo ang habal-habal driver, isa siya ka hindi makatarunganon nga pagpatay o kung pag-liquidate sang isa ka tawo, no. Isa siya kadako nga kalapasan sa IHL o kung sa karel nga hisgutanan. Nga kung sa diin sang unang panahon may limitasyon ina nga mga limuon labi na gid sa pag-liquidate sang target, no. Wala sang happy trigger nga ginatawag kag ang ginapatuman sang NPA sang unang panahon nga didto pa ako sa sulod, kung mag-liquidate man sa mga ginadudahan nga target or asset sang army, apat lang kabala
ang Uy. ginapatupa sa lawas, no? Ato nga kag proud pa si ato nga panghitabo, ato nga incident nga ilang nga ginhimo kag proud pa sila sa ilang ginhimo nga kalapasan sa international humanitarian law. Tungod kay makita naton sir nga ang ila ginhimo hindi siya normal nga pagpatay kung hindi isa siya ka paghinimuan sa masakir. Kay tungod ang nakita sa dito sa igo sa lawas ni Jury, 17 kabala ang naglusot sa lawas niya. So isa siya ka overkill nga pagpatay. Yes sir. Kag aton nga kung aton nga binagbinagon sir, kung sa panghitabo nga tawag nga overkill, di ba? Pag ang ilang nga habig ang mapatyan kag biskan na gamay lang o na mga dutay nga bala ang ilang makita o kung magsubra 5, no? Ara dayon ang ilang karapatan, no? Nga kung sa diin gakandak fact findings kag gapasaka sang kaso sa aton nga kasundaluhan. Kay kuno overkill ang ginhimo nga pagpatay sa aton nga kasundaluhan. Pero subong ginako na gid mismo sang Roslyn Jean Philly Command nga amo ang pagpatay nila kay Jury. So diin na ang ginatawag nga karapatan nga para ipakigbato ang kinamatarong sa mga sibilyan, no? Nga kung sa diin makita naton kay Jury nga overkill ang pagpatay sa ang pamaagi nga pagpatay sang CPP in the eve. Kajuros, dalagid masalot ko ani kadali. Di mo do ginahangkat mo subong ang karapatan magpagwa statement o mag-imbestigar sa sining natabo nga pagpatay sang NPA sa kay Ka-Jure? Yes sir. Amo na ang punto nga tagaan Manila sang hindi lang sila maging one-sided, no? Nga hindi sila maging one-sided, no? Nga kung may matabo nga enkwentro kag may mapatay sa habig sa NPA, ang army lang ang ilang ginakandakan sang findings kag ginapasakaan sang kaso. Tani man kung matuod-tuod sila nga sila ang sa kinamatarong sa mga pumuluyo pareho sa kay Jury. Tani tagaan nila sang pagtamod ang ginhimo nga pagpatay sang CPP-NP NDF nga ginhimo nila nga pagpatay kay Jury nga grabe ka mangtas nga klase nga pagpatay tungod kay sobra-sobra na kag hindi normal nga pagpatay sa isa ka tawo tungod grabe ka overkill. Sir, inang subong sa norte asod-asod ang mga pagpatay pero ang paglantaw nga hindi pagani himo sang NPA pero may kaangtanan pa sa problema sa duta. Sa imo paglantaw may mga kaso nga hindi sila ang nagubra pero ginaako lang nila parang tawo kulbaan. Imposible sir tungod sa makita naton nga gamay na lang gid ang nabilin sa ilang hanay sa pagkakaroon nga ginatawag naton nga remnant, no? Kay dira nga dira nga aspito ilabi na gid sa lupa, no? Ila dayon nga sakyan ang among krimen nga panghitabo nga kuno para sila ang manginhiro sa mata sa pumuluyo. So may posibilidad nga ginasakyan lang nila. Yes sir. Okay. Now ini ba na ang gakatabo nga panglimpyo sa mga lugar nga may asset sang kuno sang military may posibilidad man nga ang ila nga tuyo magluwas nga magtuga sang kakulba kag katahap sa pumuluyo may posibilidad man nga may plano sila nga magtukod liwat sang basing sa isa ka lugar samtang nga ginalimpyuhan nila sa kuno mga asset kag espiya sang army. Ang amo na nga sir so kung aton lang taon sir hindi man ta maka ang aton lang taon ang
subong sa labi na gid sa area sang 79th IB, no? Yes, sir. Wala na sang ginatawag nga asset o kun ano, no? Kay tungod makita naton nga kusang loob na lang ga report ang aton pumuluyo tungod kay hindi na sila namian sa ginahimo sang CPP-NP NDF. No, tungod kay nakita man naton sa kada activity gihatag kita sa hotline number nga amo na, no. Pero kato si Jury, sir, wala ako kabati nga ginhimo siya nga asset sang aton nga trupa. Pato-pato na lang ito ya. Yes, sir. Wow. Pero ano lang daw mo ni Ross nga sige ang tirada nila pero ang malain kay civilian eh. Pero ang bot anong lang tawo ni Jor, ang NPA isogin man ni gapanghangkat away kung lagson sang army manago sila sa saya sang simbahan o kung manago sa karapatan pero kung civilian isog sila anong lang tawo sila? Sang laktod nga sa laktod nga pag istorya, no, sa direct nga pag sabat, sa akon paglantaw, isog lang sila sang mga sibilyan tungod kay wala may igo nga ikasarang kang ikabato sa ginadala nila nga armas. Pero pag sa trupa naman nga hisgutanan, kung matuod sila nga isog, kung matuod sila nga gapangita sang away. Dito sila sa trupa, no? Daghan madamo sang trupa nga operate ka gapangita sila kung matuod sila nga isog, no? Pero wala man nila ginabunggo. May tropa nga gaagi ginababayan lang nila kag pagtalikod sa tropa amo ang pagpanghalit nila sa mga inosenteng sibilyan nga amo ang ara sa area. Tido ang gwa nila ni sir daw silalay nga atong silalay nga buaya sobra pa. Sobra pa, sir, sobra pa. Sadya. Pero ano katapusan na lang gid ka Joros ano lang taw mo ining nagapang patay sibilyan matiyag mo ang galid sining nga remnant unit sa mga remnant si si Ramil Familiar Japon si Jong Tapang kasi siya na ang sa unit dire sa unit sang norte siya ang taas ang kamuklatan sa militar nga aspito kag amo na ang iyang hobby amo na ang iyang namian nga pagtrabaho ang pagliquidate sa mga tawo ukon sa mga sibilyan. Pero ginambal nimo kay ina tatak gid niya do happy trigger gid nga pagusto gid o trigger happy wala untat nga pagustuhan ay tiro sa biktima o sa ilang target. Yes, sir. Amo na ang batasan ni Jong Tapang. Okay. Pero galing ang problema. Nga mga kaupdanan nga si GR Habok nga taga Barangay Lalong. GR Habok? Habok. Related ni sa biktima man to nga Habok, hindi? Hindi ba sa una may napatay man nga Habok? Tiyo ato ni GR, sir. Ang kapitan dito sa Barangay Lalong. Oo, siya man nagpatay? Obod siya sa itong krimen, sir. Grabe, no? Anyway, sige, Joros, tigalang tiyanon muna kay Tikon Lagson sila, kapalagyo man sila mo. Sir, ang abilidad nila, sir, ano matiyag mo ang abilidad nila? Matiyag mo, pwede na sila ka-intra sa palarong pambansa o kung Olympics sa ila abilidad sa Dlagan subong. Hindi na inaway ha, sa Dlagan na. Matiyag mo, kung ikaw pa balon abe, kay Sparrow ka sa una, matiyag mo ang abilidad nga ginapakita sang NPA. Magkapasar sila sa palarong pambansa kung Dlagan ang itrahan nila. Kung sa ginahimo nila subong sir nga grabe ang ilang pagpanago kag kung sa isa kalimbawa daw ang trupa kag sila ga hampang sang taguan no nga samantalang ang sila nga gadalagan kag ang trupa naman ga laot no daw sila ang baga champion sa dalaganay kung sa tawag nga hampang no.
Diin sinamayo, sir, marathon o 100-meter dash? Yun lang ang wala ta ka barok kung asa sila mayo. Dito Sige, lang sige. siguro sa kabukiran sir no. Ate, sige. Ka Joros, hindi na ko magdugay. Salamat kito tiyempo, ha? Yes sir, yes sir. Salamat kito, salamat kito. Salamat kag masaliwat maayong hapon kag maayo ang padayon sa aton programa sir. Sige, sir. Joros, kita ita da zona. Salamat kit.